Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:30. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa panibago naman nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo, ini si Indayan. Talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, si Tita Wilma Sugaton. Din ninyo ako para sa pila naman ka mga information nga i-share nakon sa inyo. Kag syempre ang mga balantayan man naton nga mga nakaplastar na sa siniya nga programa. Kag syempre mga ka-action naton nga naga-monitor na via Facebook Live kag sa ila dira tag saman ka mga transistor radio. Mayroon nga pag-monitor sa inyo. Ang ibanti nag-watch. Okay, so sige ang mga ka-action naton. May ara kita gali subong sang bagyo. Magahatag ako sang jutay nga update. Humble ourselves and pray. Lord, we seek your face. Humble ourselves and Okay, so base diri sa nakuha ko nga information from the Pag-asa. in your mercy. Isa iya ka tropical depression. Ini ginatawag sa kaya Auring. Father, in your mercy. Ang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ining si Auring na siplatan, nabagat na nasidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Mga alas 10 kaina sang aga sang ginpagwa man sang Pag-asa. Ang ini nga report, agud i-update kita angot sa pagsulod na sang sining bagyo nga si Auring. Si Tropical Depression Auring nagahulag ini pa naaminhan na bagat na naaminhan sa kada sigon nga 20 kilometros per oras. Kag may kabaskugo naman ngayara sa 45 kilometros per oras kag nagamadlos kag may pagmadlos na nagalabot ini sa 55 kilometros per oras malapit sa sentro.
Apang sa karon, wala pa man sa nga may nabatak ya nga tropical cyclone wind signal sa dinman nga parte sa nga pungsod Pilipinas. Apang ti ang paandam sa aton mga kaaksyon, samtang temprano pa lamang magpreparar na. Kaya hindi tayo siguro masingling lang tang ay hindi man na di maglabay. Pero ti inaiya ano na sa mo kalamidad. Hindi mo mapiho kung saan o ina siya magtupa. Kung basic gulpihon lang dira. O ilabi na gid sa mga kaaksyon naton bala. Naga-star mga malapit sa suba or malapit man sa ano tawag ni sa mga nabukid naman nga bahin. Kaya syempre, ang landslide pwede man nga mahimo matabo. Pila lang ka minutos or segundos lang gani. Makibot ka na lang nga may magluntad nga mga kaangay nga mga hitabo. So siga sa aton nga mga kaaksyon, relax lang ka mo dira. Kay si Inday Ann, yari naman para iya nga magalingaw sa inyo sa sumo nga hapon. By the way, bukas na nga mo niya tax hotline sa inyo iya nga mga mensahe sa karon. Ang amon tax hotline 0963-7570874. Sa liwat ang amon tax hotline 0963-7570874. O sige, sa mga ka-action nato nga nag-monitor man via Facebook Live, naka-ready naman sila. Sige, madamo gid nga salamat in advance. Okay, ano ba lang mga dapat naton nga mga balantayan? Ani may angot bala sa mga information man from national. Ay ang si Presidente Rodrigo Duterte may aray dili siya sa panibag-o nga palayag para sa mga miyembro sa nga komunista kag iban pa nga rebelde nga grupo. Ining amnesty. Ginatagan sang presidente sang amnesty ang pilaya ka mga miyembro sang komunista kang iban pa nga rebelde nga grupo. So ano bala ang mga factors kun nga ginatagan ini sila sang amnesty ina karon ihatag ko man ang dugang nga detalye. Kag syempre subong kay ang government or ang national government gina-considerar na sa karon ang plano nga pagpaidalom sa bilog nga pungsod sa modified general community quarantine ina sa bulan sang Marso. Kaya syempre kung gina-foresee naman na sang mga aton yang mga opisyal sa national ano bala ang mga possible impact sini. So ina ang ila yang ginalantaw sa karon kag ti ang possibility nga bulan sang Marso. So nga may ara sa mga negative man nga paglantaw ilabi na gid sa bahin bala sang aton yang health sector. Kay may mga pila man ka mga grupo nga naga-kontra sa siniya nga mga plano sa national government. Pero inatanan balantayan. Pero ang isa diri sa mga nagpabor amo ang League of Provinces. League of Provinces of the Philippines kun LPP. Apang may ari di sila sang tawag ni take consideration. Ay, oo, nagapabor sila tuod nga ipaidalom sa MGCQ. Pero dapat may ara sang magplastar bala sa mga plano, mga restrictions abi. So muna ang mga dapat man naton nga balantayan. Tag syempre, hindi man naton pagkalimtan ang aton nga FYI portion sa mga nag-healthy living dira. Sa mga ka-aksyon naton nga nag-healthy living, ano bala ang benepisyo nga mahatag sini sa aton? Ina-share ko man sa dili naman na madugay. Okay, kag syempre ang sulata nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Nakip na dira ang advice man nga mahatag ni Tita Wer. And syempre, ang aton nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. 1:39 na kita.
So, sa nasiling ko na kaina, ato na i-share sa inyo ang detalye man angot iya sa mga gin-headlines ko kagina about sa mga national news sa karon para bisan paano mangin updated kita Okay, so unahon naton ining ginatawag man nga amnesty para iya sa mga miyembro sa nga komunista kag iban pa nga rebelde nga grupo. Ginhatagan diri ni Presidente Rodrigo Duterte sa nga amnesty ang mga miyembro sa nga communist groups kag iban pa nga rebel organizations nga nakahimo sang krimen nga ang penalidad sa idalom inisang revised penal code kag special penal laws markang tanan sa ila political beliefs. Sakop sang sining amnesty ang mga miyembro sang communist groups, Revolusyonaryong Partido ng Manggagawa ng Pilipinas, Revolutionary Proletarian Army, Alex Bongcayo Brigade, Moro National Liberation Front o kon MNLF, kag Moro Islamic Liberation Front o kon MILF. Ini sa idaluman sang pila ka mga presidential proclamations. Ang presidential proclamations 1090, 1091, 1092 kaga 1093. Nasaan sa presidential proclamations nga ang amnesty ginbase ini sa peace policy sang gobyerno sang Pilipinas. So syempre dako ini nga bulig man sa aton iya nga mga membro iniblas nga komunista nga grupo kag basi pa lang ini man ang maghatag alagyan agud iya nga mahaylo sila or maganyat sila nga magliwat balik sa sabak sang gobyerno. Ang ila pagid syempre nga mga kaupdanan. Okay, ang isa pagid nakon nga iga-share man sa inyo nga information angot sa sining plano nga paidalom sa bilog nga pungsod sa Modified General Community Quarantine. Kay man, nagpagwa diri sa nga statement ang League of Provinces of the Philippines o LPP nga nagapabor sa pagpaidalom sa pungsod sa Modified General Community Quarantine sa bulan inisang Marso. So sunod diri kay Marinduque Governor Presbitero Velasco Jr., wala man sa nga problema kon pahalugan, ilabi pati syempre ginakonsiderar ina diri amo ang epekto sa ekonomiya sa COVID-19 pandemic. Apang ginaduso lamang ni Velasco nga hatagan otoridad ang gobernador o mga gobernador nga magpatuman sang lockdown o kung mag-ilis ang quarantine status kung ginakinahanglan. Nabalang hindi na mag-agi pa sa national or national IATF kung ano ang mga desisyon for the next month. Mismo si gobernador na lang ang bahala. Kay parang siyempre sila na daang galantaw sa sitwasyon. So ang muna sa karon ang ginapangabay man ni Velasco. So sige, amo yadto ang atong iyang mga information nga i-share or gin-share ni Inday Ann sa subong iya nga hapon. Inputs naton para man sa mga national news nga nagakatabo sa karon. So siga, diri na kita para sa aton man nga FYI portion. Ano bala ang benepisyo nga mahatag sa nga healthy living sa aton? Syempre, nagapanguna gidera ang feeling better mentally. Ang regular kuno nga pag-exercise, makabulig sa isa ka tawo agud iya nga malift ang iya nga mood kag makabulig man agud nga mamag-an ang imo iya nga pamatyagan. Do ka na yanaya bala sang imo iya nga feeling, sa imo nga guya, di ba? Ang ikaduha, saving money. Ay di kung nag-healthy living ka dira, alangan mabakal ka dira mga junk food, di ba? Alangan mabakal ka sa mga ilimnon. Ilabi na gid ina balang mga nauso subong mga sugary drinks. Mga maharlika, ka mga mahal nga mga balaklon. So sige, amo na ang mabulig man sa ginatawag nga healthy living sa aton. Kag ang isa pa syempre, mapanubo man ang mga health problems. Kung ikaw iya nga tawo
gina-practice mong healthy living, di concern ka syempre sa imo kayong lawas, ang mga balatian, tama gid iya ka nubo sang tsansa nga magsulod sa imo, kay man ara ka gani ginahimo mo ang mga buluhaton para iya nga mapabilin or ma-maintain ng imong nga lawas nga healthy ka. Para mapalayo ka sa mga balatian. So amo na ang mahatag man nga bulig sa aton iya sang ginatawag gali nga healthy living. So kung ikaw dira naga-practice ka na sang healthy living, o padayon na lang kaya sa amat-amat. Padayon nga pag practice ang healthy living, dako man ina nga positive result sa imo. So sige, 1:45 na kita. Sa akon nga pagbalik sa aton mga ka-aksyon, standby ha para sa akon man na sulat nga pagabasahon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Lakip na dira syempre ang aton man nga advice nga mahatag ni Tita Wen. Apang antes, yari anan. Ito na ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. Yes, 100% pure squalene. Pamati ang lamon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinguig na nagligan ikaw gihapon ang
Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga nagatutok na sa aton iya nga Facebook live. Sa kay Sheila Alagos, mayong hapon. Kay Christopher Redfield, mayong hapon man. Sa kay Regent Tan Villalon, mayong hapon dira sa imo manghod, dira sa Banwa sa nga Manapla. Sa kay Alberto Infante Talde, watching Jubail, Saudi. Pagbasa ko. Saudi Arabia. Siga, salamat. Sa kay Sir Noel Amar, good afternoon. Natamyaw ko lang akong friend. Friend ko man, si, ano ko ni kanisa? Nang kumare. Si Ma'am Vanessa Mayo, dira sa Minnesota, USA. Sa kay Ma'am Cathy Ver, mayong hapon. Sa kay Ma'am Homa Lomena, good afternoon man. Sa kay, okay. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, mayong hapon. Kay Ma'am Carol Montoya, good afternoon. Naga-monitor via FB Live dara sa National Printing Office. Tamyaw niya lang dayon si Chivel Bambi Gistosani sang La Carlota City. Ginapa-shout out ni Cathy Ver ang kay Mary Chris Simitoy, Nora Bibota, Dino Sitidon sa Barangay Araal, La Carlota. Sige, salamat. Dayan tamyaw ko lang kumari ko nga si Veronica Lopez dira sa Sagay City. Sige. Kay Mama Tia Kim Eriman dira sa may Banwasang Morsha. Thank you so much, Gede. Sa kay Ma'am Veronica Santillan Manukan nga naga-monitor naman sa subong iyang tinion. Kay Irene Gante Juanitas Pitua, good afternoon. Kamusta ko no ang mga members ng EFC diri sa Aksyon Radyo Bacolod? Sige, Sir Noel Amara. Kay Ma'am Virgil Pinda, good afternoon. Pa-shoutout niya lang si Roslyn Bison, kagupod man sa ilang mga customer nga nagapamati sa may Calatrava, San Carlos. Salamat, gid. Okay, halong man ka dira, ma'am. Halong always and God bless. Sa kay Antonio Beronio, mayong hapon, naga-watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kay Roland Octavio, nga nagalantaw naman. Sa kay Sir Neil Brian Valoy, mayong hapon, inday-ani, ginatamya ko gali mayong hapon sa mga family Valoy, kag family Gomez, dira sa Banwas ng Isabela. Salamat, gid. Salamat, good sir. I'm watching live now diri sa Purok 4, Ubay, Barangay Agisan, Himamaylan. Kay Romeo Havilona, mayong hapon. Salamat, gid. Si Inday Ann Subong. Sa kay Jody Florentino nga naga-monitor man, thank you so much. Sige, continue lang sa pagpadala sa inyong mga mensahe. Okay, sa pagbalik ko karon, basahon ko lang ina. Okay, standby sa aton karon nga pagabasahon man nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma.
Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, tiuna sa pagbasa man sa nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. So stand by. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan. Okay, ang aton letter sender, isa ini siya ka lalaki nga nagapatawag lamang sa kay Josh. Ang sulat ni Josh nagasiling, Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo kag sa tanan nga tagpalamati isang programa This is my life. Tawga lamang ako kay Josh, 26 years old, sa La Carlota City. Tita We, isa man ako sa mga listener kag viewer mo paagi sa FB Live. Kag naganyat man ako nga magpadala sang akong sulat tungod naga-worry gid ako sa karon. May nobya ako tita kag 3 years na kami. Apang may nahimo ako nga sala sa iya. Ang aksidente nga pagluib sa iya. Ining matapos nga isa ka gabi tita, nag-inom-inom kami sa balay sang isa ko ka barkada. Kag sang hubog na, gin pa ka maayos ang barkada ko nga sa ila na lamang ko balay matulog. Apang pagkaaga, Tita We, nakitaan ko na lang nga may tupad ako nga babayi. Kag ang worst, bangod, pareho kami nga hublas. Sa kakulba kag kakibot ko tita, dali-dali ako nga nagpanghimos. Kag nagbiya sa balay sang barkada. Kag wala man lang gani ako nakalisensya sa iya. Tita, ang babayi nga natupad ko, utod sang akon barkada. Gen message niya ako tita nga matuod nga may natabo sa amon. Kagin aligar sini nga wala na niya ako mapunggan tungod sa pihak sang pagpanginpadlo sini. Apang kakusog kuno sa akon sang ginkuha ko ang iya pagkababayi. Tita We, nagalibog ang ulo ko sa karon. Tungod nakahimo ako sang sala
hindi lamang sa akon nobya, kundi pati man sa akon barkada. Nga nagsalig sa akon. Isa pa sa worry ko, tita, tungod basi magbunga ang natabo sa amon. Tita Wer, ano bala ang dapat ko nga himuon? Kabay nga matagan naman ako sang advice. Madamo gid nga salamat sa pagbasa sa nga akong sulat. Ang tagpadala, Josh. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 2:01 na kita. And yes, amo to ang sulat nga ginpadala man ni Josh, ang aton letter sender sa subong iya nga hapon. Duduwa diri kabilog ang iya nga problema. Apang sa karon, Josh, bantayan mo man ang iga-share ko man or ibasahon ko nga advice nga mahatag ni Tita We sa imo. But sa aton iya nga mga ka-aksyon, kung gusto nyo man nga maghatag sa inyo nga advice sa aton nga letter sender sa karon sa kay Josh, bukas na ang aton text hotline para iya sa inyo nga mga mensahe. 0963-75-708-74. Okay, suliton ko ha, 0963-757-0874. And syempre, sa mga ka-aksyon naton nga nag-monitor via FB Live, pwede man kamo nga makasend sang inyo yang nga mga advice. Pwede nyo dira mapadala ang inyo yang nga advice sa inyo nga comment dira sa amon nga Facebook Live. Action Nams, maayo lang ko sa imo. Mapalihog lang ko, Action Nams. Thank you, Gil. Okay, alas 2 na kita. Okay, wasi ari na di ang aton nga mga ka-aksyon. Thank you so much, good sir. Okay, magabasa kita sang inyo man nga ma-share sa aton yang letter sender. Kaya sa pagbalik ko sa karon, akon man pagbasahon ang advice nga mahatag ni Tita Wilma para iya sa aton nga letter sender. Okay. Bago pa lang nagsinulod ang mga kagina pa sang aga nga mga message. Sige, mang ano ta danay, mang kung sa operation pa mang diklag. Anyway, naglagid ha kay i-check ta danay ang aton nga okay, kay para magsinulod ang iban pa nga mga messages naton. Okay? So, siga sa liwat sa mga ka-action naton. Pwede ka mo maka-message sa aton iya nga 0963-75-70874. Kag syempre, diri man sa amon iya nga FB Live, pwede man ka mo diri maka padala sang inyo iya nga ma-advise sa aton nga letter sender sa subong iya nga hapon. Okay? Alas 2:04 na kita. Nagaloading sige hapon na nga akon ding natabo sa akon nga ginalantawan siniman. Well, anyway, unahon ko na lang danay ang ma-advise ni Tita We para sa kay Josh.
Karon na lang ang inyo man nga mga messages kay do alang-alang gid do mabudlay sa akon diri ho. Ang mga nagasinulod ang gagina payasang aga. But anyway, diyo na sa pagbasa man sang advice ni Tita We para sa kay Josh. Mayong hapon sa imo Josh, kag salamat sa imo pagpadala sang sulat kag pag-share sang imo problema. Josh, na tingala lang ako nga na upod muna sa kwarto ang utod sang imo barkada. Kag natabo ang hindi dapat matabo. Kung panginpadlos gid man ang babayi, kag hindi niya gusto, wala gid makabati o kun reaksyon ang iban nga tawo sa balay. Wala gid siya nagsinggitan o kaga nagpangayo man sa nga bulig sa iban nga upod niya sa ila mismo balay. Siguro Josh, dapat siguraduhon mo anay kung may natabo gid man sa inyo nga duha. Suno sa imo hubog ka kaayo sa amo nga panahon. Pero kung matuod gid man nga may natabo sa inyo sa utod sa imo barkada, dapat gid nga ipabalo mo ini sa imo nobya. Pero sinasiling ko na siguro haanay kung may natabo gid man sa inyo sa nga babayi nga kag kung nagbunga gid man ang natabo. Kung masiguro mo na amo kag istoryahon mo kag isugid sa imo nobya ang ini nga bagay. Personal mo anay nga pagaistoryahon ang utod sa imo nga barkada para mahibaluan mo kung ano gid ang iya tuyo. Kung matuod gid man nga natabo ka mo, ang una mo gid nga himuon amo ang magpangayo sang pasaylo sa imo nobya. Hindi gid man makabig nga pagluib ang nahimo mo kaysa imo sulat. Da wala ka man makahibalo sang imo nga ginhimo. Buot silingon nga wala mo man ginplano ang pagluib sa iya. Pero bisan ano pa man Josh, nakasala ka sa gihapon sa inyo nga relasyon. Nga dapat imo pangayuan sang pasaylo kag paghangop sa imo nga nobya. Kung ano ang iya mga reaksyon, dapat manginhanda ka lang sa pag-atubang sang konsekwensya sang imo ginhimo. Ako nagalaom lang nga mangintampad ka lang sa imo nobya. Kag mahangpan niya ang imo nga sitwasyon. Basta Josh, handa ka nga atubangon kung ano man ang mangin konsekwensya sa natabo sa imo. So yes, sa imo dra Josh, amo yato ang advice man nga mahatag ni Tita Wilma para iya sa imo nga problema sa karon. Alas 2:08 na kita. May ari man diri sa nga nagpadala na sang ila iya nga advice sa aton letter sender sa subong hapon. Halin sa kay 3148 mayong hapon Tita We, amuman sa tanan nga staff sang Aksyon Radyo, ang mahambal ko lang prangka ho niya iya nobya kag mangayo pasensya sa iya nahimo. So according ina iya kay 3148. Hali naman iya kay 8421. Good PM Tita, ang mahambal ko sa aton letter sender, wala sang paghinusol nga nagauna, kundi always ulihi at tubanga ang kamatuuran. At tubangon mo kuno Josh ang kamatuuran. Thank you so much sa imo dira 8421.
Halin naman niya kay 5688 Indayan, ang masiling ko lang sa sender. Kay kung ang babayi naluyag sa iya mangita ginasang dahilan. Kay ang lalaki kung hubog katama, ay ang iya nga mensahe. Well, anyway, i-update ko lang na karon. Okay, halin naman niya kay 4298. Tito, where ang ma-advise ko lang kay Josh kung na mabunga ang ginhimo niya sa utod sa barkada niya at ubangon niya gidna. Kaya mo may point man si 4298. Hindi magpakatalaw dapat si Josh. Si 3019, naga-monitor niya sa Banwasang Kawayan. Thank you so much kay Ma'am Marge of Lord. Sige. May kapilagin sense ng isa ka nagpadala sa iya nga advice. Galing medyo malawig-lawig ang iya nga message. Hindi ko makumpleto basa. But anyway, okay lang na. Thank you so much, Gid, sa atong mga ka-aksyon nga nagpadala sa inyo iyang mahatag nga advice sa aton man letter sender sa subong nga hapon sa kay Josh. So, sa imo dra, Josh, kabay nga nakahatag man bulig, ining ginhatag nga advice ni Tita We para sa imo. Kag syempre sang aton man nga mga ka-aksyon nga nag-participate sa subong iya nga hapon, naghatag man sang ilang nga advice para sa imo nga sitwasyon sa karon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:11 na kita. Standby sa aton mga ka-aksyon kay sakon nga pagbalik. Magabasa na ako sang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Apang antes, dari anay. Sa ito man dira mga kauturan.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:24 na kita. Okay, and this time, yun naman sa pagbasa sa nga aton iyang kapalaran for today, aton horoscope of the day. Sa subong man nga adlaw sa karon sang
Miyerkules, Pebrero 17, 2021. Unahon naton ang para sa mga Aquarius. Enero 20 tubtub Pebrero 18. Himua ang tanan Aquarius para iya sa kaayuhan. Kaya doble pa sina ang mabalik sa imo. Kag syempre dapat nga mangina malapit ka sa imo yang mga himata dira. Likawan lamang ang pagpatol sa mga nag-aaway, nagapangita dira sang gamo kay mabudlay na ina Aquarius. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 26, 37, 41, and 11. Marigold yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ikaw ang magahimo sa business plan. Ikaw man ang mangin boss nga mag-atubang sa kada iya oportunidad. Gani mangin handa ka Pisces. Anuman dira ang ginaobra mo sa karon, anuman ang mga plano mo sa karon, posible ina nga magmadinalagon. Sa mga Pisces, lucky numbers 23, 36, 49, 16, and 51. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Ikaw Aries, mabayaran mo na sa karon ang mga bills dira nimo. May nakitaan ko kagina paglabay ko dito sa amon dampe, may ano to iya siguro kasi neko. Well, anyway, sa mga Aries, magpasalamat ka. Bisan ano pa dira nga mga hangkat sa imo yang kabuhi nga magdabay, inatanan imo malampuwasan. Magpasalamat kag magpangamuyo. Sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 59, 11, and 43. Caramel brown is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Sa tanan ko nung mga dokabudlay, yung mga na-experiensyahan ni mo Taurus, pangitaa dira ang good moment sang kabuhi. Para nga magmagan ang imo dira yang ginabatsa. Kumbaga ang ginasiling na bala nga bisan ano kuno kadulom may ara gid sang jutay nga kasana nga magahatag sa imo sang or magasarbi nimo nga suga agud iya nga makitaan nimo ang husto nga dalan. Sa mga Taurus, lucky numbers 43, 29, 13, 33, and 56. Amethyst is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Pasalamatan ang mga tao nga nagbulig para nga mangin manami ang dalagan sa nga imo ya bilog nga adlaw. Gemini, mag-relax. Di dira magpa-problema. Ipaiway ang halay dira pagpensar sa mga problema. Una, hindi man sa nga dapat gid nga palaligban nga pala ano na tawag na nga apinsaron mo gid siya or nga apinsaron mo gid ina empty danay ang imo yang nga mind agud nga mangin matawhay kag sa sina pa lang magkapamensar ka sa nga imo yang mangin desisyon. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 26,
48, 15, and 51. Ice blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ang pag-appreciate mo sa tanan nga bagay. Magahatag ina sang maayong eksperyensya nga makapahalipay man sa imo. Kay kung ikaw kuno nga tawo nga naga-appreciate bisan sa magamay man o kung dalagko dira, may ara ginasang balik sa imo. Sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 29, 55, and 11. Ivory white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Subong magasulod ang bag-o yang pwede nimo nga mapangitaan. Or mapangitaan man yan. Subong magasulod ang manami bala nga pwede nimo yang kung sa negosyo pa may ara ka sa nga mapensar nga plan nga pwede nimo makwartahan. Kung ina magsulod sa imo pensar, hindi pagpalampas sa Leo. At syempre, i-share man ang blessings. Ay kung nag-share ka kuno sang blessings, doble pa man ang or doble, treble pa sina ang balik sa imo. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 55. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23 sa tubtob Setyembre 23. Ang imo dira kuno social connection, Virgo, ang mangin resource sang negosyo. Kaya nauso na gid man subong, di ba? If mag-check kita sa mga social media, damo na dira sa mga nagabaligya online. So, basi pa lang sa imo, Virgo. Why not, di ba, mag-try? Apang ti ang ginatawag nga consistency. Hindi ka bala dapat mag-untat, hindi ka magpadala-dala dira sa mga temptasyon, at syempre sa mga negative man nga komento. Ina imo gid iya nga malampuwasan kag ang tawo nga halay hingabot dira sa imo sa ulihi ma-appreciate na lamang. Ay ikaw gali nagdilanto na. So sige sa mga Virgo. Lucky numbers 27, 29, 55, 11, and 33. Tulip pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. People builder ang life of purpose. Dapat i-share ang imo dira nga mga mahatag nga advice nga makabulig sa imo isig katawo. Ilabi pagid ko na may tawo nga mas nagakinahanglan. Why not, di ba? Kung gusto mo nga makabulig ka sa bisan sa sina nga pamaagi, at least may pasalamatan. May pasalamatan sila sa imo sa ulihi nga mangin productive ang ila nga ginpangayo nga advice sa imo in terms abi of negosyo or in terms man abi sa mga plano sa sulod sa balay, diba? Kag other pagid or mismo sa inyo nga trabaho. So share lang hindi lang pagpangunahan ang iya nga hindi pagpangunahan ang iya nga plano.
diba? Kung mag-open siya sa imo, share lang niya sang nahibaluan mo. Nagambala sa depende na sa imo kung sundon mo, diba? Sa mga Libra, lucky numbers 36, 58, 12, 22, and 43. Magenta red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. Pili ka wandra ang halay paglalahog-lahog. Ay basi bala ang lahog man sang kapalaran para ina sa imo. Mayo lang kung ang ina nga lahog accidentally, may maayo guli nga resulta. Pero kung ina nga lahog, amo pang makapahamak sa imo. Halong-halong gid Scorpio. Sa mga Scorpio, maangkon ang maayo nga pangabuhi. Kung ikaw mismo ang magtinguha man. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 28, 39, 41, and 13. Sapphire blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:35 na kita. Standby sa aton nga mga nabilin pa iyang nga mga horoscope para sa akon man nga pag-panumbayan. Pang antes sa yari anay. Ang dali mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga fresh flowers.
And welcome back sa aton mga ka-action nga nag-monitor sa gihapon sa amon niya via Facebook Live. Sa kay Ma'am Jody Florentino, kay Aram M. Low Alexis. Good afternoon. Sa kay Sir Erwin D. Gonzales. Good afternoon. Sa kay Gerald Hermino, ga-monitor kami always sa Family Hermino via radio diri sa Villasol, Bayawan City. Thank you, good. Sa kay Anne Bella, good afternoon. Sa kay Sir Alex Puentes, thank you so much. Sa kay Sir Martin Aliling, nga nag-monitor dira sa Imos, Cavite. Kay Maasin Patinyo Priscilla, mayong hapon man. Sa kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, dira sa DSB, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Maasin Patinyo Priscilla, nag-monitor dira sa may Barangay Tangob. Kay Art Apsay, mga rider, pwede na kamo, ano ni siya? Online. Okay. Sa kay Virgie Olpinda, ay, nag-message siya kagina. Thank you, good Ma'am Virgie Olpinda. Sa kay Inday Blaza, good afternoon. Kay John Mark Ilumen, mayong hapon man. Kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon. Kay Ma'am Jocelyn Libuon Dispo, nga naga-monitor. Sa kay John Evelyn Tumakin Brose, mayong hapon nagalantaw ko no live dira sa syudad sang Sipalay. Kay Antonio Beronio, mayong hapon sa tanan, nga batch 78 sang Bata National High School ni siya, I think. Bata High School. Bata National High School, Bacolod City. Kay Sir Eddie Laos, dira sa Town Victorias. And thank you so much. Okay? Sige, sa mga member man sa Energy Fans Club, sa ila dira yung president kay Dennis Tibor Roma, dahil sa Banwa sang San Enrique. Kay Taams Aboso, Taams, may na nga pagpamubod sang imo nga mga chickens. Si kay Regentan Villalon, dira sa may Banwa sang Manapla. Kag sa ilaman nga secretary, wala ako kabati subong kay Anthony John Savillo Ceblano. Good afternoon man dira sa imo. Kag syempre sa kay Sir Michael Sison, kay sino pagid man. Check ko ba ang ilang mga ang amon nga GC. Kay Ma'am Rose Guevara, gali, good afternoon. Okay, Action Bia Jonathan, pare masako ka dira subong sa pagbaligya sang pudding. Okay. Sa kay Ma'am Christina Villalobos, sa liwat mayong hapon. Okay. Siga. Si Sir RR, ano ganun nga pelyado yung sinaman? RR Panagiton. Ayan to man. RR, hindi na ko kabalo. Well, anyway, thank you so much, good, sa inyo yung pag-monitor. Sige, continue lang sa pag-watch dira. Pagpamati naman niya sa aton ng mga ka-action sa Transistor Radio as well as sa ila yang via Facebook Live. Standby kay may additional pa ko nga mga inputs, information nga i-share sa inyo.
Okay, alas 12:45 na kita. Kag pabalik diri sa aton programa. This is my life. Ara iya sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa ato na sa Sagittarius sa Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Gabi sa karon ng imo iya nga pagtinguha agud nga maangkon ang maayo nga pangabuhi. Magkalipay ka sa Sagittarius bungod ina nga handom nimo matumay. Apang syempre gabay sa makaako kag magpasalamat. Sa mga Sagittarius lucky numbers 23, 46, 39, 15 and 52. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Disyembre 22 tubtob Enero 19. I-appreciate dira ang mga bagay. Mga bagay-bagay kuno nga nag-abot sa inyo. Magkalma. Kung may ara ka man dira sa problema nga ginaatubang sa karon, magkalma agud iya nga malikawan kung mahimo ba lang or mga posibilidad nga basi maglala pagit ina kung hindi ka iya mangin kalmante sa pag-atubang sina. Okay, kung ang isa kuno ka persona nga nagapamensar dira sa nga mabugat or syempre may problema pareho lang na nga okupado ang imo nga pensa, hindi ka kabalo kung ano ang imo unahon kag wala ka iya sa nga husto man nga mapensar nga desisyon. Ang isa pa Capricorn, likawan lamang ang mga chismis agud nga kun magmangkutanay na kung sino to ang nagpanugid, ikaw ya imo safe ka kay wala ka iya nag-intra sa mga kaangay nga sitwasyon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 43, 26, 39, 15 and 53. Yellow is your lucky color. Hagam mo yan to ang aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sa nga Miyerkules, Pebrero 17, 2021. Uy, nag-celebrate karon sang Ash Wednesday. Ga-search ko diri ho kay ang aton nga mga ka-action. I-share naton ang jutay lang man nga information about sa ginatawag nga Ash Wednesday. Kay I know subong nga tinion tungod man sa COVID-19 pandemic ang aton nga mga ka-aksyon syempre ang aton nga simbahan, mga simbahan sa karon may ara sa mga ginapatuman nga pagbag-o agud iya nga ma-make sure nga kita nga tumuluo hindi iya ano tawag ni? Agud nga mahilway kita nga sa mga posibilidad matapikan sa balatian. Sa balatian niya ginatawag COVID-19. That's why nga ang aton man nga gobyerno nag-implement sang pilaman ka mga precautions para iya sa aton nga mga simbahan nga maga-initiar or magapatuman sang sining pag-celebrate or actually ang Ash Wednesday do mo ni sang pag-umpisa na pag-umpisa sang ginatawag man nga Kwaresma. Ang mga Catholic believers man ni ang palatandaan di ba ang before kung mag-Ash Wednesday pagkatapos na misa, di ba? Pagkatapos misa may ara sang badlis, pagbutang sang cross sa agtang naton. Pero subong kay tungod man sa pandemic may changes na. Ang iban do gina wisik or ano tong explain kagina ni Sir sa akon man. Okay kagina attend man siya sa misa. Naka-share sa sakon nga nagpabadlis man siya.
do diri kuno ginawisikan kani spring ginawisikan ka sang abo diri sa may ulo mo syempre. Instead sang unang nakaandan nga ginabutangan ka di sang cross sa agtan. So amo na ang subong nga mga pagbago. Kag ang isa pagid amo ya ang mga panugyan sa aton man yang national government and even local government sa mga senior citizen na mga nagabuso kung pwede pa lang maglantaw na lang virtually ay mabudlay kay sila ni nga mga group of people ang prone nga or vulnerable sa posibilidad nga malatnan sa COVID-19. Kay as of now hindi pagid kita sa gihapon makasiguro daw nga may ara na sa mga pagpahalog sa mga restrictions. Pero ang kita ya mismo hindi kita magkumpiyansa. Naghalog lang yung restrictions pero ang aton yung restrictions sa aton kaugalingon dapat magapabilin. Kaya mabudlay na magkumpiyansa lang kita. Ay gali wala na kaya kita kahibalo kaya may bit-bit na kada sang virus mapasa mo pa sa imo nga pamilya. So ina ang mga precaution man nga ginahimo sa karon sa aton iyang gobyerno. Agod nga masiguro nga ang publiko mahilway sa sining posibilidad pagid bala kabay nga hindi na ining COVID-19 transmission. Variants pagid sining nga daan hindi man mapiho. Kibot ka na lang kung kaisa may ara na sang recorded. So sige sa aton mga ka-action tayo lang nga information man sa aton nga mga ka-action nga wala pa nagkapabadli sa karon capable yan nga magkadto sa simbahan. Okay, sa aton mga ka-action nga naga-monitor by the way via aton Facebook Live mayong hapon dira sa inyo. Sa kay Ma'am Jean Hisulgona mayong hapon. Okay, sa aton mga ka-action, update ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque,
igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:55 na kita. Kaga sa mga kaaksyon naton nga nakatutok pa sa subong iyang tinion. Thank you so much, Geda. O kami kaaksyon naton nga naga-monitor o si Ma'am Virgie Olpinda. Mayong hapon. Wala ko nabasahan kagina ang iyang ginhatag gali nga advice sa aton nga letter sender. But anyway, thank you gid Ma'am Virgie Olpinda. Sa kay Sir Eddie Laos nga naga-monitor dira sa Cane Town na Victorias. Mayroon nga pag-monitor ka upod niya si Nana Isabel. Okay, thank you so much gid sa mga ka-action naton. And this time, update naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. No matter how I try, you're such a part of me. Okay, madamod nga salamat sa aton nga mga ka-aksyon sa pag-participate ninyo sa subong iya nga edisyon sa programa This Is My Life. Kag sa mga gusto pa dira or mapakanto pa lang sa simbahan para iya sa sining bad list nga ginatawag. Sa mga ka-aksyon naton, panugyan lang ni Indayan. Bring it o dala ang iyo dira nga face shield, face mask. Kag syempre kung pwede may ara kada sang gamay nga suludlan for alcohol, magdala na lang nga daan. Kag ana lang ang social distancing nga ginatawag ha. Agud iya nga mas secure nga free ka iya sa COVID-19. Okay, para anay sa aton nga Bible verse of the day. Gikan sa Galatians chapter 5 verse 6. For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision has any value. The only thing that counts is faith expressing itself through love. Sa ngalan sa nga regular nga anchor woman sa kay Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang inyong alagad, ini si Inday Ann. Nagsaliwat, madamo gid nga salamat. Halong kita always. God bless sa aton nga mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!